Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo, sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Night Patrol! Ya 1 minutos nakaligas at tak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good evening, mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Inyo pala tunturan, Aksyon at Patrol. Ginabantayan kag ginakahiligan nga pamatian. Amoy ning pala tunturan nga nakadala, hindi lamang sang preska nga mga balita, kundi on the spot nga mga reports ang aton nga mga aksyon na unit reporters kag correspondents. Ikan sila sinita sa tag sa mga areas of assignments. Yari kita sa Pizza Induawe. Ikaduwa nga Martes sa bulan sang Nobyembre tuwig 2021. Dirin ninyo mabatian ang mga aksidente krimen. O kung naman nga sahi sang mga hitabo nga nag-aapekto sa atuntaran. Mabatian din lamang sa palatunturan. Aksyon Night Patrol. Siyam na kadlaw ang nagalawig sa bulan sang Nobyembre. Malapit na lamang ang amat-amat na lamang. Amat-amat na ang habil-habil sang mga inadlaw sang siring tuwig 2021. Dapat naton pasalamatan mga kaaksyon nga samta nagahingapos. Ang mga segundos, minutos, inuras, inadlaw, sinimana, kag binulan sang subong tuwig. Nagamat-amat man na puas ang peligro nga dala siring COVID-19. Kay man diri sa sunod sa nga bakulod mga kaaksyon kung basihan naton ang record nga ginpagwa sang Departamento pang Ikayong Lawas diri sa Western Visayas, ang DOH sa Region 6. Nagapaumpaw ni kag makapamag-an sang ginhawa sang tagsa-tagsa, partikular diri sa sunod sa nga bakulod. Tangod ang record makaaksyon nagapakita nga sa sa kahapon November 6. Nobyembre 6 kahapon o kung November 6. Subong November 9. Usuli ko bang 9 haw. Subong nga adlaw November 9, 2021. Ang bakulod may arat na lamang 14. Ay nang report 15 pero so sa datos sa record gin pagwa subong agabi sa nga DOH 14 14 mo 14 kundi 14. Kaya nang report na 15 man ang 14. Basta ang good news dari mag-action, nubo lang ang new active cases.
Posilingon ang nagdugang nga aktibo nga kaso. Bisan pa nga double digit sa gihapon, pero di nubo. Ara sa 14, 14 new cases. Mas damo-damo ang naka-recover bangod 33. Kag tatlo lamang ang dugang napatay. Permeo kon daw naandan na pamatian o kung naandan na pamatian sa Bacolod nun ang bag-ong dugang aktibo nga kaso sa COVID-19. Dili sa sunod sa Bacolod, sama-sami mga ka-aksyon, mga local transmission ina. Kini 14 loan sa ini mga local transmission. Ang kabugusan mga ka-aksyon, active cases sa Bacolod City. As of today, 911 na lamang. 911 COVID-19 active cases na lamang sa sunod sa Bacolod. Kini nga kadamuon dapat naton nga pugpungan sa babangamuyo nga mag-sige-sige ning pagganubo niya. Kalabot ang double digit, tubtob nga bangkon tang zero active case. Pagtupa sang zero nga amo ni gidahandom ginaton tanan, dapat pangitaan ta. Hindi tala ni pagsalig sa ato sa lokal nga gobyerno. Dapat kita mismo may papel de. Bulig ta pangita, pamaagi. Nakon sa mga manok pabala, dapat maigtan ta na sa mayo na hindi na makabuhi. Mahigtan ta agod mapabilin sa zero kaga hindi na magbalik-balik. Tob-tob basan o. Pero ti daw damo kasiling ang mga tao diri sa kalibutan dapat iupod na sa papangabuhi ang COVID-19. Kaya may panibago na naman nga variant naman iho. Daway sang kauntatan ang variant sang COVID-19. Pero good news na rin niya. Kaya sige pagnubo sang aktibo nga kaso. Kaya muna, taran-taran, kita dapat may ara sang kooperasyon nga magbulig. Para nga tao sa mga yara sa gobyerno nga amon nga paninguha subong. Isan pa nga mayara sang taga-gobyerno nga ang COVID-19 campaign o kung COVID-19 response nga nagamit na sila sa ring kulo kampanya ano pa nang may panawag nato sa paglibot-libot sa mga kandidato man nga sadto nagapangalagad mas gobyerno. Puligay, kooperar, maghalong sa taran nga tion. Ama na kung malabot ang ginatawag nga zero COVID-19 active case. Opdan to sa maghalong, opdan to siyempre sa papangamuyo. Importanteng pagpangamuyo mo. Sabi na nga kita nga mga Kristiyano para kita tanan mahilway sa grabe nga halit sining pinasahi nga pandemya. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. 58 minutos nakaligis atak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Hervoya tubtob sa atak ng alas 11. Kapustang inyo sa rekahimtangan sa digad gabang atarion. Ang kalabanan ng mga ka-aksyon naton nakahibalog itang nga na sila sinita sa tag sa mga puluyan. Nagapahunay-hunay ka nagapaliwa-liwa na. Sagwa lang sa ila sa nga balaya. Iban bago lang tapos panyapon mo. Nagahaklo sa nga preskang hangin. Iban nara nagapiyong-piyong na. Nagatipo naman sa nga porsa para nga ay kusog. Nga ibato sa panibag-o naman nga pagtilaw. Kada trabaho sang tao pagtilaw na mo. Ano man katrabaho ang kuan man? Ang hindi kapoy man. San pungko ka lang nga gabaton ka kwarta, kapoy na, di bla? Testingin nyo bla?
maghalak ka plongkoon sa sulod sang isa ka adlaw. Ba't sa mga mukapoy ay? Ha? Para mo ipoy na sang inyo sa nga hawak. Plus para mo ipoy pa sang inyo sa nga pinsar nga aman plongpungko lang obra mo. Sa adlaw may gadaho siya mo kwarta po pungko ang imo sa nga obra. Makapoy pinsar mo, makapoy panglawas mo daw. Alas 5:59, dugay-dugay curfew na. Ang curfew hours mga ka-aksyon nga implementation ng mga ginuhulat sa Negros Anon huwa. Kaya man ginatunan pa ni sang gobyerno provincial pagi sa Provincial Interagency Task Force nga basi pa lang panubo-nubuan, basi pa lang imbes alas 8 ang takna sanggay may mga umpisa tutubtob alas 4 sang kaagahon. Basi pwede nga himuon alas 10 or pwede himuon alas 11 or alas 12. Or pwede gani nga dulaon na gid ang curfew implementation sa 31 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Kasi parado man ang syudad sa Bacolod mo. Kasi kung naman mo man yung matabo sa uli sa syudad sa Bacolod. Dari kita sabahin sa atos sa mga balita sa mga Pangulong dinalan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Mga balita nga dapat nato sa nga pagkatutukan kag mga balita nga maka kung kaysa makapukaw sa ato sa nga balatyagon. Ang sabayan sa nga balita lokal dire sa may syudad sa Bacolod. Namo na nagasilinghong nga basi mag-bangbang kapital sa probinsya Bacolod law. Kibot ka mo sang tinaga nga bangbang ay. Kaya na ninyo batian. Bangbang! Kaya bangbang kapital. Kabangbang haw. Kaya ano ba lang bangbang? Amo ina ang tawag sa lupok sang pusil nga mabatian. Ang tao magkuton mo, mambal ka niya, bang-bang! Man kainasang kagahon sa Barangay Vista Alegre, may lalaki nga nagamotorsiklo ginabanggaan sang duha ka mga tao matapos nga mapangape. Ginagawa motorsiklo, ginkuha pang kwarta. Tinayaan sa pusil, tiniro, igo sa paa. Iwat gintayaan na pang pagpitik sa gatilyo. Ayo lang kay way maglupok. Pero may isa gid nga naglupok na nag-igo sa paaya. Tamo sa ring nga hugada mga ka-aksyon, wala sang pinakadiboynas nga tinuga daw sa siring adlaw. Sa nilang adlaw, kamanti kay nasang kaagahon na tabo ining krimen aksidente. Ining aksidente. Why sang pinakadiboynas nga tinuga siring adlaw, kundi amo ning biktima ho. Kay kun lumupok yadtong pagtaya sa iya siring nga dinto, lawas o kun ulo. Kundi ko magsala. Laban-laban guron da nga tanas ni ang gitawag nga 6 feet below the ground bla. Uya ka na magbangon kung may igo ka sa ulo ay. Igo sa bala sa ulo sa tao. Pero boynas mga ka-aksyon, pagod na paala na igo sa niyo sa nga bala ho. Nagbas boynas pagid. Kaya ang motor nga inagaw sa iya sang duha ka mga persona, ginbili lang sa unhan lang, bangod anong tawag ito? Nag-ala revolusyon. Daw hindi ito swelto sang nagmaniho to ang motorsiklo. Naging agaw nila. Nan kay wagid opisyuhon. Manaya ka na maniro ka pa, agawon mo busel sang agawon mo pa ang motorsiklo sang tiniro mo. Sabi ko anay kung nakayasan kay inasang ginhambal ko sa action reports after the edition. Sabi ko nakayasan. Balik kay waay magalopo kay doto way nasang bala. Na magbitig sa ngatilyo, buinas no. Munang siling sang kalabanan. Akon hindi mo pation yan, di ginaya. Di gina magtugot ya. Buinas ni maka-aksyon na biktima riho. Ay paalang igo sang balangan angkon ya. Atong motor to maka-aksyon inagaw. Gulpi lang bumutyog. Kag dumiritsos kalog. Siguro balintong tong duway. Ang duwa ka mga persona mga ka-aksyon. Sobra pas kabayong dumalagan na god makapalagyo ho.
Ano ba na balita angot sa ginatawag nga bangbang? Man sa mga gabi, paisa pagid ka bang ano batian? Isa lang gali ka bang kaysa lang kulupok mo. Kung mag-bang-bang tinuan na kalupok. May isa kalupok pagid nga nabatian sa Purok Isla, Barangay Villamonte, Siyudad sa Bacolod. Yan ang aksidente nga pagkalupok sa nga bala halin sa ginapatihan. Di bula, magsiling kita di bula. Laban-laban ang mga kaaksyon na 38 caliber revolver na lumupok ni. Accidental firing ang natabo. O silingon hindi hungod nga tinaya kagin palupok. Kundi aksidente nga naglupok kag may naigo sang naglupok nga bala. Ang natabo mga kaaksyon na hindi nag-awat sang pusil ni halaya kalukit ni isa ka lalaki. Halay kalukit kay ginasiling nga ang bala nagsupon. Supon magaling bala, no? Sabi ko na ang nagasupon ko lang pos negro or lababo. Bala lagi supon ba? Sige lokit-lokit kag ginapulupulpog sa lalaki ni. Sus, ano mga sahi sang demonyo man? Kag di malas samtang ginalokit kag samtang ginapulupulpog-pulpog sa lalaki ni. Ining di bulang pusil, gulpi lang lumupok. Balab lang live amo. Pulpugab lang may lupok ginaya. O, lampos mo sa simento, malupok gina. Ang di malas dari mga kaaksyon, kaisang paggalupok baw ining 13 anyos nga babayi nga nagapungko sa gwa sa balay. Samta naga-connect sa wifi, amo pa yung naigo to ho. Kasi kung ma-wifi itong babae, kaya basi kung masabat pa ito sa module, o kung mayara sang i-search mga ka-action, amo ba ito yung naigo sang lumupok ka bala ho? Igo sa idalom sang likod sa nga nga lawas. Ang good news nga nabato naton, kag bulahan ang mahal dari nga makaako. Tangod iyagin ubayan ining dalaga ni, ining dalagita ni, pagdala sa hospital na tingwaan pa ning mabulong sa gilayon, ang pilas nga naangkon. Kaya manapasalamatan tagid ang mga attending physician nga nagtatap sa iya, mga doktor kag nurses. Dari sa gindala sa bahin sa nga Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. Tangod subong ang biktima, report ka na baton taluwas na sa anuman niya katalagman. Medyo okay nang iya sa kahimtangan, pero update kang sakit lang na nabatsagan Noblang sumunod bala sa likod. Ang tag-iya sang sining pusil nga naggalukit-lukit kag nagpulupulpog-pulpog sang ginapatihan nagsupon nga bala. Sabi ko anay ko na talaba kag sisiling ginalukit, pati bala ginalukit glene. Ang edad sining tag-iya sang pusil sa 62 anyos. Ginarestar na ni sa sangkato sa kapulisan. Kag sabong ti ara sa punupahimunong sulod sang selda o konpresuhan sang Police Station 4. Anong leksyon de? Number 1, basta may pusil, anuman nga kalibre sang pusil, anuman nga sahi, bisan hindi pagani pusil, basta armas ka makapatay mo, hindi gid maglahog-lahog hampang. Kag dapat kung may ginaangkon ikaw, ginaposes ikaw nga pusil, dapat mangin responsable na bot sulingon ta. May ideya ka kung paano mag-usar ka tatap sinang pusil nga ara sa imo kaugalingon, na ginangkon mo para hindi man siling 100%, at least masiling ta 99% nga safe. Ikaw, safe ang sa tupad mo, nag-safe ang mga kaupod mo sa balay. Ay kung wala ka sang idea kung paano inalimpyuhan, paano pa siguro nga way ka na sa matandugan, nga hindi sa maglupok. Kaya mo nang ginasiling
may nagakatabo gid nga aksidente. Malikawan gina kon mga irresponsable ang tagsa-tagsa. Ka mga gun owners, ano nang tawag sila eh. Damo na sa mga aksidente, mga aksyon nga na report kita. Nga ang pusil, gulpi lang mo lumupok samtang ginatinluan. Isa sang pinaka-ideya da, once nga tinluan mong pusil, kaya nga pusil yung dalit lang tuktukan mo. Siyempre kung palangga mong pusil mo na, tinluan mo na from time to time. Pero isa dara sang ideya, maka-aksyon antes mo tinluan, waon mo na tanang nga bala sunod na. Ay kung why na bala, inayan di ganyan maglupok. Pwede guro dagdag siya, kag pwede nga matupan ng imo sa nga. Pwede matupan ng imo sa nga mga tudlo sa Elda. Mula ng aksidente. Na posible nga matabo. Pero kung why na bala sunod na, hindi ganyan noy maglupok. Dapat ba siguro nga mangin malayo sa disgrasya. Kaya muna, ang pinsar permigid pandaron kag panumdumon nga ang armas makapatay. Ang pag-angkon sa armas hindi malain basta usaron lang sa insakto. Kagamiton sa babangapin sa kaugalingon kung nabutang ka sa ital-ital. Way pada labot ganing permi hubog kag nagamaoy. Nga amuna nga sahi sang tinuga nga kabalo ka mo mayara sang armas. Dapat kung kita nyo sang bolo bastante kag manugmaoy na pagkitaon nyo ng armas kag tugoon insigida nga ay hindi malikawan nga amunang kasunod sa pinsarya. Labi na kung mayara sa sang kontrato sa unahan, no? Kulpi lang dula na siya pagbalik ito may armas sa sagali. Sa ulay, mga ka-aksyon, di na yak bali bati bagting. Ang sungay ni Lucifer, aranaya siya sa ning agtang. Ang Rose Pinsares na iya, isog na siya. Bangod sa armas dalaya. Pero kung makatiro, makapatay sa pagkaaga, hinulusol. Ara nagatampok sa iya. Alas 10:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang sabahin naman sa balita nasyonal. Sa nasyonal nga balita, mag-aksyon halos na naman halos na dugbok naman. Napudpod kag napusa na. Ang balita angot sa pag-withdraw. Asang mag-utod nga Duterte sang ila sa kandidatura. Alin ka inasang sumigabong kag tumimbuok ini nga balita ni. Di dasigin fiestahan giliyon, di lamang media kundi mga ultimo nga mga tao, inustoryahan sang kalabanan, talos bisan diin lang. Di lang kapihan tubaan ilimdan, kundi kilid-kilid. Sang babatian nila ining balita ni dayon ka istorya. Di ka na balikawan. Ay sadto nga dana mo na ning ginakuno-kuno mo. Alin sa Jóvenes, hasta tigulang, nangintupiko ang alan ang mga Duterte. Ilabi na ang alan ni Davao City Mayor Inday Sara Duterte Carpio nga nag-withdraw sang iya sa kandidatura bilang alkalde sang siyudad sa Davao. Ang gwa sa na makaaksyon damo dayon na nagpati ni nga ang pag-withdraw kon pag-atras kag pagpabunos. Sayang manghod nga si Baste Duterte, si Presidential son Sebastian Duterte. Di una nga nag-withdraw si Presidential son nga incumbent Vice Mayor subong sang Davao City, Sebastian Baste Duterte, sang iya sa COC bilang Vice Mayor. Subong hapon tigil sundan man sang pag-withdraw man. Sang magulang nga si Inday Sara sang COC niya bilang Mayor sa Davao City. Si bulos si Baste, kandidato sa ginbayaan nga posisyon. O kung sa pagabayaan nga posisyon, ni Inday Sara bilang Mayor. Ang mga bulos naman kay Baste, hindi naman na iya balantayan. Damo na sila sang kalyado nga pwede ibulos kay Baste bilang Vice President.
o kon Vice President bilang BC Alcalde na kandidato sa Davao City. Tibisan na sinulang ang pamangkuton mo, nagasiling na mag-aksyon nga ti kabahin ni isang ideya, kabahin isang plano kon estratehiya nga pagpapili ni Sara sa mas taas nga posisyon. Kung hindi Vice Presidente sa 2022 nga piniliay. Kung hindi Vice Presidente ni Bongbong Marcos, di way naman sa iban nga papilian guro si Sara. Paano sa senador? Hindi na siguro ngayon. Nubo na nga pwesto para sa iya kung mag-senador siya. Kaya kung substitution lamang ang paghahambalan, damo ya sang kandidato nga una nga naka-file na pwede kanya buslan si Mayor Sara Duterte ka nga aman. Mayara siya sang political party mo. Nagdamo siya sang kalyado. Kaya pwede ka bala makabulos kung mayara ka sang political party. Pero kung nag-file ka, kandidatura ka, independent ka, mag-withdraw, independent ka, hindi ka pwede magka-substitute. Hindi man pwede yung na independent, kundi may political party gina. Kaya wala na, no? Kung hindi Vice Presidente ni Bongbong Marcos, napilian niya tilaban-laban ba si Presidente man? Pero subong samta nagalawig ang mga inuraso, nagalawig ang pagligad sa mga inuras makaksyon, umpisa sa pag-withdraw ni Sara, mas nagabaskog subong kag mas nagtunog ang report diin, Vice Presidente o kon Presidente. Ang tunog subong is Vice Presidente. Mag-file sa Vice Presidente, mabulos siya, why naman sa iban nga pilion nga hindi man pwede nga si Senador Bato de la Rosa ang iya sa ring opdan bilang kandidato sa pagka-presidente. Kaya ginapatihan sa kalabanan Bongbong Marcos gid. Laban-laban mangin running mate ni Marcos ining si Sara. Pero si Sara why pa sang palayag agin buyan kay na. Ang iya sa naging siling kay Inaya nga ang mabulos akon ya kandidato sa pagka-mayor sa Davao City mabanghod ko nga si Basti Duterte. Ako ya nag-withdraw lang ko sa ako sa kandidatura. Dira lang taray period. Ang nagapangduha na lang lamang diri mga kaksyon abang plano yang pagpapili bilang presidente. Mas nagtunog diri ang Vice Presidente. Kaya nga aman sa nag-file si Bongbong Marcos bilang presidente, why na siya upod Vice Presidente, why siya running mate, Hindi pareho kay Ping Lacson, kundi Vice President ya Tito Soto, Isko Moreno, Vice President ya si Dr. Willie Ong, si Manny Pacquiao ang Vice President ya si Lito Atienza, si Leni Robredong, Vice President siya si Kiko Pangilinan. Si Bato de la Rosa, sa Vice President. Si Senador Bongo sa nag-file Vice Presidente, man sa Presidente. Ayo, kasimple lang gid mo. Daling ka mati, hulatonta. Hulatonta kung anong mausuyan. Kung ano ang matabo. Iron kag liunta sa Corbading. Wow. Alas 10:18 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Kahapon gali makaksyon November 8, may ara sang motor bangka nga naglugdang kagabi, no? Dito ini mga kaaksyon sa bahin sang Lapu-Lapu City.
dito sa Central Visayas, man ang operator sa nga motorbangka nga naglugdang mga ka-aksyon, missing gyapon. Makaligad ang mga 20 sobra na 24 oras. Sanggay pati ngayon ang search kag rescue operation sa Philippine Coast Guard Central Visayas. May mga pasahero nga missing gyapon as of 8 p.m. sa mga subong. Way gyapon sang nakit-an mga ka-aksyon. Ay ara gali sang trahedya gabi na tabo oh. May 8 ka mga pasahero ang naluwas na rescue. Dito sa bahin sang Tagbilaran City, Bohol. Nagamot na sila sa may Cebu. Alas 5:30 kaina sang hapon. Nagluwas sila sa anumang nga katalagman. Ibalaw na ito maka-aksyon na observation report sa ato sa Ringa Patrol with action na John Diaz. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Night Patrol Field Reports. Action John, observation report. Mayong gabi, please gawin. Maayong gabi, Action Mar, mayong gabi sa tuturan nga mga ka-aksyon na namin sa mga panyempo sa mga gabi sa may palibot ng syudad sa Bacolod mga ka-aksyon. Pero ti kalabanan, curfew hours na. Mga reminders lang gid sa tanan dira nga naglagaw pa. O kung wala siya importante nga tuwan, hindi man kayo mga ka-aksyon na mga ginakabig mga apor o kung authorized person outside residence na kung na may mo pwede na kamagura matama talay sulod. Kaya doon mo sa mga gabi, may galambiyong ginangaton ng mga kapulisan na nag-remind sa tanan to make sure nga dapat na mo sinioras hindi ka na magpinagusto parang dabi kundi din. Dapat nakasulod na si tag sa kamapulian kaya ito lalabot sa kapulisan action man may mga tanod man nga nagalambihong kag nagapangsikyar sa pinakamalugar sa palibot ng syudad. No? Karon nga gabi, arkimin ko area sa barangay Panokoy, dili sa palibot sa barangay, do aluso naman tanan, no, nakagasulod na sa tag sa kamapulian. Wala di hadlock mas laguro mga curfew. Kaya lalabot sa action Mardo Corong di abing area. Kaya may mga gate no kada bangga. Hindi pwede kagwa pinagususulod. May mga gate nga bukas. Pero ti may naka-on standby ng mga tanod sang barangay. Ang iyablak ka barangay Peace in Action Team, ang naka-on standby mga ka-aksyon sa naglain-lain ng mga entrance and exit point. Isa lang action mark ang pataklas guest wala mo sining oras. Isa lang ka entrance, isa ka exit. Ang mga din sa barangay Panukoy, kung na mag-curfew action mark, hindi pwede, no? Hindi sila ka pwede ka violate. Kaya the moment nga mag-violate sila, madakpan gid sila. Hindi man sa pwede ka taklas sa may, sa gate. Kaya ti katag-as man sa gate nila diri. Lalabot sila, basta matuslok ka lang alang akong kapa, kundi siguro sa gidgwa mo, no? Karon na gabi, damo kami din na siplatan ni Papang. Damo may nagapalubong sa pinaka mga kahoy. May nagapalubong sa mga dulom-dulom. Damo sumong naggoaw. Lapit na lang guro. Anong sumong adlaw suma? 9? Dugay-dugay. Presildo. Ibang guro ni Gahingagaw pa ni. Ang mga guro do damo sumong sang ligwa. Kaya ti damo available kay Jutay lang ang makasabor. Jutay lang maka-afford na mga ka-aksyon. No? Ti Iban, ang itang-ita lang na sa Iban lang ang palaligban. Importante, hindi ka ba lang mabaligyan sa malain. Why gid sang problema, Action Marlon. Duwan na nga adlaw, Lunes, Martes. So may mga shooting, no? Kaya nasa nga agad, Action Mar, tuntog ito nga mga motor napper ay. Reminder, yung sa mga motor na, pero antes siguro mag-sulod sa mo sila ang piso. Practice ka rin mag-drive motor. Kung why, so dyan nakita ko siya mo sa nga laragway o picture against yan kay Nabla. Kung why taguro sang dala pusil tong duwato, batuan sila to sang victim to, masarangan to mo? Ay, masarang, nakulawas ang biktima ko eh. Oo. Tapos, kasarang itong yang biktima, kabalo ka construction worker, anak sa rubo-rubo. Diyan kaya may armas lang kaya, ang laing to kami isa pa kaunod, bimong, kung una to nga lupo kagula kay go. So dyan na, ilaguro to kinamugay, dito labi na nga damo, katuloy na nga nagalabay ka dahil slakyan. Bisan tinapungulay nilang tuyawan pa to sila sa construction worker, tani mo? Buinas gito siya. Buinas dito, kay gintayaan sa liwat la, gintaya, kung siya sa ulo, lapit mo, kaya kaya na sa? Gani.
pagpayak sun mar paltik gali kung naglupok ang armas. Buinas gito do amo gito gamba sila nga way gito sila tapat kay palpak man ang mga motor nap ako ng motor nap pero to amo na guro remind sila no mahal puro parawat kasi lakyan praktisan mo talang yung motorsiklo. Di man. Kaya lang pala sa Bonili Action Mahal. Hindi kaya mangawat. Ano lang na, do ka i-jom lang na, no? Hindi ka gito mga awat, pero kung magamukha practice ka, kaya pabuto kayo na. Ang amo siguro sa lakyan, hindi mo galing na pagpugaon, gulpi. Ay na. Kay maburo, ano na pa daw, pang maalsa, no? Maalsa ang ulo, o makampo sa action pa. Di kung bakal ka motorsiklo nga miyo, durasi para nga magka-aksyon, praktisan mo gitanay. Hindi mo pagpugaon, kita mo palpak ang ugas sa mga kawatan kay na, kaya hindi lang kikibalo mag-drive miyo no? Wala na dan, wala na kung clutch, no? Diretso na yan, kumbaga sa sakyan automatic. Na, so, dapat po practice kagit, no? Okay, para hindi palpak yung lakat. Kaya natin ang bala sa Bonilla, mga tuntog, palpak. Pero hindi ka na maubos ka ng ilang abuinas, kay identified sila, no? Kung sino na sila, ang basang polis kami na nang bahala, anay. Okay? May kabalo naman sila nga sila ginapangita. So, siguro kalmado sila, balubantay na sila, no? Kaya ginapangita sila sa karon isang akton kapulisan. May nag-ubra rin sa lubos-ubos na panokoy nga tayo. May nag-ubra ha. Kay wala daw na remaining device. So, masib lang may nag-monitor doon nga nag-biyahe. Hindi ka mo palisig-dasig, manayo sa salakyan. Kung magnakaw ka mo sa Taytay, malapit sa may MG Medallia Elementary School o Integrated School, dahil na sa may outer lane, ay kayo, subong, I think, gapamintas, laguro, dahil na sa linyang puti. Ibang gawin magkibutang, guro di nga sampaw, ang asphalt overlay, na nagtawag, inay-inay lang, no? Kaya sa pagbiyahe, kaya pa hindi maksidente. Ang naligat itong ina-mention naton, ang Center Island, iba nula suga, do kita na mundri ara man galila, no? Basta mo na itong adlaw, kaya dito tulon plano pa to, wala maguro nagana ang solar power, ya. Pero pagkadri na mo, na isa diri ka poste, wala na suga action man. Hindi magiging kawak, kawang sila taklas ni Punder Goro ni, no? Ang isa ka di ka Center Island nga poste, siguro daw nila mag-aksyon na i-monitor ni kung sila nag-ubra. Okay, para mabala nila kung anong kalayuon, bilis yasang dala na raketa, na hindi ko kapag i-poste may punder ang isa. No, may isang pangian, dapat i-improve ini. Kaya para tayo makapadugang sa dalanon, kaya totalari naman yung Central Islands, hindi na lang gid, no? Alam pa na seryoso, na lang gid pagbantay kay pagmonitor. Makipagitari kung pagkaubos-ubos man yung bakat sa daan, diri nga bulangan, dami madikag sanag man, huwag ginasalagan, ang Central Island, dito, huwag ginasuga, di wala siguro, pwede nila makayo, mapasugaan, maka-aksyon, no? Ining area, diri isang dalan aronetang, tungasan dalan, hindi lang kilid, kaya ang kilid, yellow, pwede silaw, isa, na sa Central Island, kaya para masalag-salagan gid ang dalanon, especially kung di ka sa Araneta, kabalo ka, hindi man lipod si Belos ang tanan damo, o di mga aksidente ka nagluluntad, hopefully hindi na madugang mga ka-aksyon. Pero damo na naman nagabilin-bilin basura sa dala, no? Dari sa Araneta, aksyon malapit sa barangay Tangob sa lugar ni Bay, may mga basura na naman, pang bilin-bilin sa dalanon. Hindi ba guli kay PM, kay ko na kay PM, ni ka rawit, ni ngagi. Pero kung mga pinutos-putos, sige na pang bilin-bilin na hindi niya mo sakto. Pero ito ni Goro ni. Highway na? Highway, action mae. Hindi ko may mga pinutos-putos ng basura, kung wigit, ginay matutod. Kaya tinabala mo na ako mag-gurulak tayo, may mo yan nakagarbage collector. Ito hindi na kontrolado nila, pero kung ginpoto sa plastic, ginbilin ko pa sa dalan, inadakogid nga kalitan. Hindi na insakto, hindi ginapangubra, hindi ginapangabuyab-buhay masura sa dalan. Kung ibalik, ilabisin nyo kay tao sila basura. Hindi magbilin basura kay ginatiloan ka ring dalanon na dapat tinlo man ang aton nga tinatuyo hindi magginaptas sa basura sa dalanon kon kagab-ihon. Kung sa rakyan aton pagabalaan may mga taxi kagiman pa pero jutay na lang aksyon ma. Aton lang update na aksyon ma damo gaulat si
ang dito to 13-year-old nga babae Oh? nga naiguan kay nasa nga bala marto kay do nabaw lang balang pila sa likod Jackson Martugas ang paglutang pero ti medyo okay ng sitwasyon sing 13-year-old ang lain sila di kayo pero sa ginikanan Oy. ano lang ni guardian nyo lang iya lang ang lola no ang nagabantay sa iya iya iba ni matake ang nanay kag tatay sini ato sa may Metro Manila nagatrabaho Action Mar. Kaya natapos sila na kay Natang Tatambal mo, doon na tultog-tultog, yung balang di bola. Dahil tikabalo ka kulikod sa bala, tultog malupok, ginamang. Oo. Di, siguro naglalupok, digtogin nag-igo sa ginatungtungan, ako ginatindugan, sining 13 anyos, gabata ng babae, digto ang action mga pilason sa likod. Kaya nakuha na ito sa interview, katapos sa media, ining lola mismo sang biktima action mark. Ikarpin kayo ay ko at the time na nagpuang kami. Ang panan ko lang sa ila hambal na nakaligpyo ko no. Tapos na ano to nakaligpyo ko no sang Armasa de bola. bala. Oo ko na mula nagapamati na ako ay kalaing ilan sang kuang ko daw ay kunakuan ni singkuting nga singkuting nga naigo kagiday. Siting niya ang put akay nagatalikod ako naglupok todo na bungol ko sa bung. Tingnan Si Silvestre na ang nakatiro, ano yun, sa Marinti, hindi. mo ay daw dira nang nada sila. Pero na, kita ko may fine sila sa tuwa. Oo. Ano, Diyos na kung wala sa time. Okay, well, ko nga dira nang kusulod mo sila sang namodya. Kay nagapangimos ako gapanglaba. Nalo, pinagsasalit kami dito. But ay may dugo man to nakita ko tapos na may pilas. Mula. Nagpatawag ka mo din ang bilan. Sintoto man ng kwan. Action Mar report kinamang and ni Lola Kirisima Salo ang lola sining 13 anyos nga bata nga maning pilason sining accidental firing nga naguntad sining ginamang kabida sa area sa Purok Isla barangay Villa Monte sunod sa Bacolod Action Marlon. Ang kanya, ang tagiyasang pusel. Ang tagiyas ang musil nga si Silvestre Kahina, Wise. 62 years old, wala pa siya nagpa-interview sa media. Pero nasa subong sa custodial facilities ng station number 4 for proper disposition. May edad na 62 years old, Action Mar. Pero amo nang ginapamangkot mula sa kapulisan sa subong, wala pa nila gini na kuha ang informasyon. Anong rason kung nga siya nag-upot sa sininga sa isang armas? Kaya kung may dibula sa dako gina posibilidad may armas gini sa Action Mar. Tiyo padalman doon nila kung bala ining armas niya may lisensya o kung wala. No? Kaya gina-usisa pa ina sa aton nga mga kapulisan aksyon Marlon. Basta, i-develop ang kaso o kung ang investigasyon sa aton kapulisan may angot sining guntad naman nga accidental firing diri sa syudad sang Bacolod. Sa total na mga aksyon bantayan Coronel Palye, may bago ng regional director ang Flow 6 ang pangalan sini anong background sini mga aksyon bantayan diri sa Gapon sa tubod ng pagpangalagad. Pero sa total na mga aksyon tandaan nga isa sa mga rason sa
sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Night Patrol Field Reports. Okay, darita na yo sa pag-acknowledge sa kabaritor sa ato sa ring live stream. Si Milail Oligo, good evening. Marjo B. Arnejo, mayong gabi. Action Marlon, thank you. Si Danny D. Shiot, good evening. I'm watching. Action Marlon, thank you. Vida Abao, good evening. Okay, Milail Oligo, tamiyaw please. Vanessa Star Mayo, Jinky Dialagdon. Noel Amar, kag Alex Montesa. Rachel Gomez, Araman. Intay Blaza, good evening. Fernandez L. Eric, mayong gabi. Action Marlon, kag mga ka-action, salamat. Okay. Si Michelle Sayo Gimeroy, good evening. Maria Teresa Hofilinia, Homalumina. Star Mayo, watching and listening from USA, Minnesota. God bless, keep safe. Novi Valencia Subaldo, good evening. Action Marlon sa akon mama Rose Valencia. Kaga si Kisa Louie Subaldo. Gapamati, gid kanagabi. Thank you. Philip Libuon, good evening. Wala man Vice si Leodini Guzman pagka-president. Wala man Vice si Leodini Guzman pagka-president. Dumiari ni sa totoo, Philip. Si Leo D. Guzman, ang yasaning political party, nakita ko di. Basta si Walden Bello, blano? Walden Bello, ang yasaning vice president. Kasi Walden Bello, nagbulos rin siya, nag-substitute siya kay Raquel Castillo sa October 20. No? Sige. Jimag Hamantok, okay. Ray Baryoga, mayong gabi. Nemesia Roquez, Star Mayo, Jinky Dialagdon, mayong gabi. Action dyan kay Action Marlon, okay, thank you. Kay Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Lily King of UK, Raymar Suwato Imperial, Pau Mar, Olap Alma Oligon, all my family sa Barangay Pantalong DSB, salamat gid. From Arizona, USA, halong tanan, okay. Na Ino LNJ, thank you. Thank you. Erwin Dicatoria Gonzales, good evening. Action Marlon, monitor lang ko din sa Maaw. Roderick Alcantara, thank you. Wala sound ko, no? Basta endorsement, gina-mute na siya. Kaya di pwede mapabati sa Facebook. Sa radio, sige-sige ang sound, no? Segundos pala na, no? Salamat, Roderick Alcantara. Basta mag-endorse, no, sa commercial, ang reporter or anchor, automatic ginamute na siya. Naka-off ang sound, balik na siya pagkatapos endorse. Okay? Thank you, Roderick Alcantara. Alright, thank you. Sige, ibahan balikan tayo dugay. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas ka balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamat
kapatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy balita ang TikTok yan ang gusto ninyo. Sa sunod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, ang naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to dami yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baka sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ka nagdamo dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo kasi itataga. Alas 10:49 Aksyon Radio Philippines Standard Time pabalik sa Aksyon at Patrol. Ibaloon na detalye sang balita na tipo ni Aksyon Roger Goteb, Northern Negros, partikular Kadiseri. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Roger, may kabi sa report please, Kabin.
Yes, sa sumalon, mato sa Waimar, sumalon ang area sa Nagsangkante, si Sibugmana, Syudad Sansagay, sa Syudad Sansagay, kaya nag-file lagi ng kaso, masasita na suspect na nagbatay siya si Daily Wind Park Center, kung naligyan ka biyernes ang gabi, mga pasado last violent attack na sa St. James Village, sa Barangay Otsagay, Syudad Sansagay, nga sabihin ang suspect na inisya ang nadakpan man sa mga katapo sa kapulisan. Kaya ini ang na-failan siyang kaso kag inisikit Joseph Katalmas Ilobato 21 anyos ang gina-file ang ipatakat ng kaso kaina. So na-inquest ini siya kay kapon may matigay na sumalo na pagpwersa ng kaso bangod man na may mga kulang pag mga masilis nga nagalin sa hospital Action Marlos. Now sa sinad sang Escalante naman na ginakop na isa direct involved sa illegal nga sugal and then may isa man kawanted person na nasa diin may araman nga kaso kumando neto bang nga reckless bondage resulting to homicide. Ide ang alas 5:02 sila mga hapon nga operation sa Portino Bills sa Barangay Malsaysay, Ciudad Sige na Copsipility at Yung Jr. Iopinion, 44 anyos, edad soltero, residente sang Signo, Santa Cruz, sa Barangay Lopisay na Ciudad Sansagay, sa report na yan isa ang nadakpan sa aktong nagkakulikta sa Pataya. Kag ini ang ginoperate na Police Lieutenant Jet Alba, ang Division Chief of Police ang Excellent City PNP. So sa report niya isa involved sa illegal number games kag karon ang narecoveran sa isa ka unit ng euro nga single motorcycle nagadual sa blue isa ka bundle sa Petzer kang unit white nga ay alay may duwa sa mga talisyet sa different combination nga mga numero nga rin sa sinikay sa lakip ng 4% 50 pesos nga nakakuha sa iya posisyon na ginapagyan money sa nga ang hay alay sa kabulpen na itinado sa karon sa bansang Islamic City Custodial Facility. Ginakupan may Bertio Barat Maras 255 sa klase kita mga hapon na guderinuan sa may Santa Cruz Barangay Buena Vista Ciudad City Rodolfo Albanico y Arruina 61 anyos de edad balok sa residensya sa kamuman ng lugar. Pero sa report ginaristar siya may Bertio Barat sa kinisyo sang korte kag ang kaso siya na atong bang action marlon na amo ang reckless imprudence resulting to homicide under sa revised penal code article 365 nga ginalagaan ni Honorable Judge Simino Custodial Ruiz ang presiding judge ng NCCC sa Ciudad ng Escalante. Ini sa available man pero ibayan ko silang din pero hindi sa karoon persona ang destinado naman sa mga isang Escalante Defense magagman sa siling kaso. So far, ako na yung mga balita sa Marlon at siling madulungan sa mga Ota ika diri sa minority naman sa probinsya sa Lighthouse of Selectal. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Roger Gutenberg report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Alas 10:53, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Elawante sige na ang detalye sang report ni Aksyon na Jana Diaz. Sabahin naman sang patrol. Nasa ligid niya mataryon. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Jan sa detalye, please come in. Action Ma, may bago-unang Regional Director ang Police Regional Office 6 in the person of Police Brigadier General Flynn Dungbo. Siya ang magatalos kay outgoing Regional Director Police Brigadier General Rando Miranda. Inang si Miranda Action Ma ang magaretiro na sa mabot ng Nobyembre 16, 2021 sa serbisyo bilang isa ka pulis. Sunod din Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa BCPO. Ako na doon sa Police Regional Office 6 nga buwas nga adlaw pati gayunon ang change of command sa may headquarters ng Police Regional Office 6 kung sariin ini mismo pagkatambungan ni Police Philippine National Police Chief General Guillermo Eliazara. Kag buwas mga adlaw tiko may mga pila ka mga changes lauman ni action mga according kay Solis
Kaya magdepende pa ini sa patigayunon nga command conference sa mga personnel sa regional office sa PRO6 Action MAR. Dugang Pedro ni Solis, ining si Dongbo ang nagbiya sa pwesto bilang chief sa Philippine National Police Integrated Monitoring and Enforcement Group o kung PNPI MEG. Nga mo ang nagapatigayon sa operasyon batok sa mga kapulisan na ginareklamo sa komunidad kag sa publiko Action MAR. Nakip na pinaka-operasyon nga ginpatigayon batok sa pinaka-kapulisan diri sa sunod sang Bacolod. So wala pa subong sang may gin-report nga magatalos kay Dongbo sa pwesto, pero according diri kay Solis, di mga officer in charge na ginpamtang sa PNP chief. Ang mando, epektibo buwas nga adlaw, Nobyembre 10, 2021. Galbot silingon, automatically buwas nga adlaw, magapungko ginayon ining si Dongbo bilang Regional Director sa PRO6 Action MAR. Yari si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa BCPO sa ito mismo nga interview. Kung sa king outgoing regional director police brigadier general at sa king police brigadier general king ito po pamuli siyang matungkong regional director sa police regional office 2021. Okay, sir, anong matako kay Brigadier General Miranda, sir? Ang matako sa ito na outgoing RT, mag-return siya sa police service within after sa kung turnover pagpas pagkatagaan din siya na retirement honor. Okay. Nang information, sir, din nga unit halin si Brigadier General Dongbo, sir? Si Police Brigadier General Dongbo halin siya sa Action MAR batian si Police Brigade Lieutenant Colonel Arnel Solis ang spokesperson sa Police Regional Office 6. At the same time, ang Public Information Officer sa Police Regional Office 6 Action MAR. Pero ang term si Mansa pagbisita dari Dongbo sa Bacolod City kag probinsya sa Negros Occidental, according kay Solis, ginadiyon pa nila ang schedule para sa yung command visit. Agad iya mabisitahan man, no? Kay ti ko madumduman nato si Dongbo nagpawalagad man bilang City Director sa Bacolod City Police Office tuig 2016. Balitagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sulod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Salamat Aksyon John, Las 10:57. Si Ebski Odakrim, bali sulit ni sa merkado ni sa, no? Good evening, Aksyon Marlon, monitor lang ko din somewhere sa Barangay 2. Okay, thank you. Action Night Patrol magatakop naman temporaryo sa kalan sa aton nga mga Action Unit Reporters. News Center naton Action na Undefensor. Patrol Action John Diaz with Action na Nixon Tahom. Sa bahay naman sa Northern Negros Action Roger Gotib. Opo natin na rin sa Technical Control Action Nelmar Madera with IT Expert Action Elway Dutelios. Ako naman Action na Marlon Henovaya. Nagapasalamat tagabilin sa Good Night, Good Night. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,